Nag-request ang International Criminal Court prosecution sang permiso nga magpatigayon sang ila kaugalingon nga medical examination sa kaimtangan sang ikayong lawas ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Nakatala na kuntani ang confirmation hearing sa Setyembre 23 apang gindesisyonan sang pre-trial Chamber 1 sang korte nga hindi pagpadayunon ang legal proceedings matapos ginpahayag sang kampo ni Duterte nga hindi siya fit nga magpaidalom sa trial. Makita ini sa public redacted version sang prosecution's response to the defense request for an indefinite adjournment nga ginpetsahan Agosto 28. Ginpagawa sang ICC ang redacted documents sang Setyembre 11, 3 kadlaw matapos ginanunsyo ang limited postponement sang confirmation of charges sa hearing batok sa Anay Presidente. Una naman nga ginpahayag sang defense lawyer nga nagaluya ang Anay Presidente kag hindi na ini makadumdum sa mga hitabo sa mga miyembro sang iya pamilya kag kunon ano ang rason kung nga ang na-detain ini sa The Hague.